Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radyo. Today is Thursday, Webes kita mga ka-aksyon nga presentation sang inyong panatuntunan, Action Reports Afternoon Edition, Hulyo 7, tuig 2022. Action Reports, Afternoon Edition. Kung natin man na pagkabalikan ang maragtas kasaysayan ng history sang pungsod Pilipinas, kang angay nga adlaw, July 7 sang 1892, amo ni mga ka-aksyon ng adlaw ngang deportation sang aton national hero nga si Dr. Jose Rizal ang ginsa publiko, kag dikto man mga ka-aksyon ginsugudan ang pag-establishar sang ginatawag nga katipunan. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Sang July 7, 1892, si Governor General Eulogio Despohol ginsa publiko mga ka-aksyon ang mando para sa deportation ni Dr. Jose Rizal. Din sa nagkadto sa mga ka-aksyon sa dapitan, pinaagi sa isa ka decree o kun order nga ginpublish sa Gazeta sa isa ini siya mga ka-aksyon ka remote town o kun malayo nga banwa sa Zamboanga. Si Rizal ang nagpuyo sa exile sa malayo nga lugar sa dapitan from 1892 to 1896. Sa idalom sang missionary jurisdiction sa mga Hisueta, siya nagpractice ang medicine, iyagin padayon ang iya nga scientific studies, kagin padayon man mga kaaksyon ng iya artistic kag mga literary works. Magsiling ka artistic kag literary works, and of course, ang mga kaaksyon ang pagsulat sa pila ka mga poems, sa mga pila ka mga balasahon, ang pagpinta mga kaaksyon sa mga matahom nga mga pintor o kunabi sa mga pinta mismo, kag iban pagid nga mga obra maestra. Ginpalapad kag ginpasangkad pagin mga ka-aksyon ni Rizal ang iya man hinalungong kag hibalo may kaangtanan sa lengguwahe o kon sa wika abi nga ginatawag naton, kag nagtukod sang isa ka eskwelahan para sa mga kalalakian nga nagapromote sang community development projects. Dito diri mga ka-aksyon na imbitar o kon na invent abi ang ginatawag naton nga wooden machine sa pag-imo sa mga bricks kag ang husto nga pamaagi sa pagpanguma o kon farming. Sa muman nga adlaw mga ka-aksyon ginsugudan sa Tondo, Manila sa mga grupo sa mga Pinoy nga ginalakipan kag ginapamunuan Andres Bonifacio, Teodoro Plata, Ladislao Diwa, ni Jodato Arellano ang katipunan o kung ano ganibot silingon ka katipunan para madumduman sang ibandra tandaan na hindi ni chismis tudtod ni ang katipunan amo ning kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. Amo na ang kompleto kung buot silingon sang katipunan. Isa di maka-aksyon ka Anti-Spanish Society na may tinutuyo nga pa mapabilin kag makuha ang kahilwayan sang pungsod Pilipinas gikan sa sa kamota sa mga mapigos nga nasyon kaangay sang Espanya. Diretso, komprehensibo,
wala sang may ginapasino. Bilang gamay nga pagdumdum kay Jose Rizal na hibaluan niyo na makaaksyon o kung nakadumdum pa kamo sa nga iya makabig ulihing tula o kung binalaybay nga gindihon makaaksyon na mo ginakabig nila diri nga ginhimo ni Dr. Jose Rizal sa bispera sang pagpatay sa iya sa tong Disyembre 29, 1896. Iniblang mi ultimo adios. Ang Tagalog, sinikon madumduman yung pinaka-intro ni Ambalya, paalam, sintang lupang tinubuan, bayang masagana sa init ng araw, iding maligaya sa ami pumanaw, at perlas ng dagat sa dakong silangan. Gingaan lang ang Tagalog, kay nga nakakuha kita mga kaaksyon sang kopyagid sa matudtuod nga tingog ni Dr. Jose Rizal. Diba, mabatian na itong permis sa mga pelikula, ini mga karakter na lang nimong mga artista nga nag-portray sang iya karakter. Pero ari ho, pabati ko sa inyo, matudtuod gid amo ginigili ang tingog ni Dr. Jose Rizal. Patria dorada, luz del sol Caribe, perla del mar de Oriente, nuestro perdido Edén. A darte muy alegre la triste mustia vida. Si fuera más brillante, más fresca, más florida, también por ti la diera por tu bien. Amo na makaakson ng Spanish version sining ako na ning mi ultimo adios gid no sa Espanyol nga lingwahe, pero ti ang pinakabuod sini pinakalas nga portion nagasiling o isa sa mga portion nagasiling idalangin mo ring ang di nagkapalad na nangamatay na yaong nangaghirap sa daming pasakit at ang lumalanghap naming mga ina na lubhang masaklapa. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radyo. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan Action John Diaz kag welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radyo. Nanobla ang mga bulabalita nga dapat inyo bantayan diri man sa atong pagpangalaga diri sa atong palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Sa ato naman nga headline number 1. Action Radyo. Isa ka lalaki ginaligar, ginhold up sa Purok Saging, Sitio Camp Valdez, Barangay Mambaruto, Surad sang Sipalay. Kapon nini nagluntad nga insidente mga kaakson. Ang mga sospetsado gingkuha ang bag nga mayunod nga 33,439 pesos kag mga passbook. Sa karon mga kaakson ng kapulisan nagpahayag nga hindi pa nila makompirmar ang natabo nga hold up bangod nga hindi consistent ang payag mga kaakson sining biktima sa kapulisan kag ginaligar sang kapulisan nga imposible matabo ang pila ka mga senaryo. Ang pamangkot may hold up ginman bala o kon wala. Action Radyo. Sa ito naman nga headline number 2. Apat ka mga rebelde nga napatay sa engkwentro sa Banwasang Binalbagan na kilala na. Mga rebelde nga nakaengkwentro sa Binalbagan, amuman kuno ang grupo nga nagtanom sang landmine kag nag-ambush sa mga kapulisan sa bulan sang Pebrero. Action Radyo. Sa ito naman nga headline number 3. Amazona nga nadakpan sa engkwentro sa Banwasang Calatrava, may identity na. Sospetsado ginakabig mga kaaksyon nga Secretary General sa Northern Negros Front sang CPP-NPA. Ginaligar teritoryo sang mga rebelde, luyag nilaliwat nga bawion gikan sa mga otoridad. Action Radyo. Sa ito naman nga headline number 4. NPA pinaagi sa ila spokesperson nga si Ka Juaneto Magbanwas ang Apolinario Gatmaytan Command. Nagpayag nga hindi encounter kundi massacre ang natabo mga kaakson kahapon sa apat ka mga miyembro ng New People's Army nga napatay sa Sitio Amiles, Barangay Santol, Banwas ang Binalbagan. Kinpayag mga kaakson sang NPA nganing apat temporaryo nga nagatiner sa mga lugar sa Sitio Calunacon, Barangay Santol. Kag mga kaaksyon bangod nga nagabalatian. Gindakop inikuno sa mga militar
Vote silingon, aligasyon ni Magbanwa, ginpatay ang 4 ka mga rebelde na walang kalaban-laban. Radyo. Sa ato naman nga headline, number 5. Delivery van sang soft drinks na alang-alang nagtakilid na dagdag ang karga kag ang unod. Radyo. Naglapta makakson ang botilya sang soft drinks sa dalan matapos nga nahulog sa wing van. Isay ni ka 10-wheeler truck sa Nueva Estrella, Barangay General Luna sa Banwa sang Toboso. Soft drinks naglapta sa dalan, oy kanugon. Radyo. Sa ato naman nga headline, number 6. United Negros Alliance o kun Yunega kag Love Reglos. Desisyonan sa mabot nga Agosto ang issue kung maengkwentruhan nga matabo sa eleksyon sa Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. Amo man sa Association of Chief Executives o kun ACE sa Negros Occidental kag League of Municipalities of the Philippines o kun LMP. Tandaan hambal ni President Bongbong Marcos, unity. Dari sa Negros yati na niligad pang unity sa probinsya. Ayan, unity will gone away and political rivals will rise from the dead. Radyo. Balantayan ina mga kaakson. Sige. Sa ato naman balita gikan sa City Hall, ikadulong na aksyon art ay hupon. Vaccination drives ang syudad nagapadayon sa duha ka mga mall kag pila ka mga barangay sunod sa tagpamuno sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Radyo. Kag dugay-dugay mga kaupo nato ng branch heads ng Social Security System ng SSS Bacolod. Issue sa batasan sang pila ka mga empleyado. Ginpalayag sa social media. Ginka-alarma, ginsuportahan sang publiko. SSS, may panumdom ayan sa ila mga empleyado. Radyo. Sa aton mga balita nasyonal, Lucky Me, brand ini makaakson sang noodles, nagklaro nga wala sang ethylene oxide ang ilang produkto, tuway naman sa ginpayag sa mga international agencies. Radyo. Pag-asa na monitor nga may duha ka mga bagyo. Oy, bagyo na naman balantayan nga magsulod sa pungsod Pilipinas. COMELEC nagbando sa ila field offices nga solusyonan ang malabang pila sa voter registration sites. Bangko Sentral ng Pilipinas nagklaro nga wala sang bagong lipunan coins. Pilipinas may dugang 140 ka mga BA.5 Omicron sa variant sang COVID-19 nga na-detect. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Pili lang sa Action Radyo. Action Radyo. Action Radio Philippines Standard Time na 5:01 na. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Sa mga adlaw, Huwebes kita, Hulyo 7, Teg 2022. Sa mga adlaw liwat kita, magadulong sa inyo sa pila ka mga dalagko, mga bagong mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters. Aton mga Action Patrol Reporter, mga kaupod naton subong hapon. Magadulong man kita sa pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod, samtang nagalanog ang aton kahaponanon. Sa kinaanda na ko naman ang inyong alagad sa kahanginan, tubtob kita alas 6 ang tak na subongkid lamang gabi. Ako naman si Action John Diaz, kag welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Radyo. Action Radio Philippines Standard Time na 5:02 na. Kumusta ang ato mga tagpalamati nationwide? Dari sa dakmanwa sa Bacolod Bakakson, abe attendance check ka mo dira. May mga mensahe ka mo rin ipadala, pwede i-text lang sa ato naman nga text hotline 0963-750-874. Oy, kung may mga mensahe ka mo nag-monitor ka mo pinaagi sa itong live streaming, i-type lang dira sa ato mismo mga comment section ang inyo naman nga mga mensahe komento. Ato ni napagbasahon sa dilig lamang madugay. I-search
search lang www.facebook.com/Aksyon Radyo Bacolod. I-share, i-like. Ako damo may malabot mga ka-aksyon nato nga pagpangalagad subong nga hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Hindi na kita maguyang pas ang temper check nato ng pinakauling nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Medyo magulugol umon ang aton nga kalangitan mga ka-aksyon. Medyo magulugol umon naton nga kalangitan subong gidamang nga hapon. Masako-sako man ang aton nga dalanon. Ibalo naton abi anay ang sitwasyon sa palibot sang syudad. Upod naton ang aton mismo nga patrol 2 mga ka-aksyon. Ato naman nga crosswind patrol. Nagaman subong hapon si Aksyon Zil Minardo. Back to back mga ka-aksyon kay Aksyon Nino Bugina. Mga 5:10 guro na sa. Sige mga ka-aksyon, kamusta ayhan ang aton nga madalanon? Masako-sako kay napaglusot naton digto sa area sang Dalan Burgos Lacson. Parte mga slakyan pero dira lang gid install nila daw wala pa gid man nagagana mga ka-aksyon or naga-function, no? I think may ginakadtuan masubong hapon ng patrol, may check sila nga isa ka area kay nag-viral man sa social media. Ining isa ka lubong balaksonhen, may lubong, no? Doon naligad gurong adlaw, tapos sa lubong aksonhen, imbes di ba usually ang tradisyon naton kung maglubong gani ang mga masubo nga mga ambahanon. Ang ilang pamilya nagdesisyon nga medyo jolly aksonhen ang ilay nga ginpatukar. Nagpatukar sila sang ang jumbo hotdog na bla, jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Amo na ilaksonhen tikita ko gid mga kumpanyar. Nagaudyak man sang saot. Sige, check anay nato ang sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod pod kita kay Aksyon Zil Minardo sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil, may ngapon. Action dyan, mayong hapon. Yes, so galagaw kami gusto mo. Kami ginapangita kami. Oy, pangita kita to gito lang kayo. Ihod gito lang. Ganare, kasugan ka lower. Pangitaon. Oh, pangitaon mo gito saya. Oo. Di ka masubong nga reaction Zil. Di ka masubong. Oo, sa Santa Fe na yun action dyan. Kapit na lang sa may area sa Estefania. Which is makitaan sa diri subong niya ang dalanon action dyan. Normal. Di ang alakat sa nga trapiko. No, kaya hindi magita mo na yung kadamo ang salakyan nga magkitaan naton sa area diri sang Santa Fe kung sa may barangay Estefania action dyan. No? So diraya sa may syudad sa Bacolod, di traffic sa gahit gihapon amo ni oras sila binagin no ang mga dalan sa circumferential sa may downtown area dalan Lacson na Burgos. Subong siya nga aton nga tiyempo man yung action dyan, no? Ulan-ulan. Subong na may man ka nagkao-tahaw ng ulan. Sige, panalitsi. O panatalitsi lang galing di magit sila nga tudo-tudo. Ini ang ulan talitsi lang. Pero mapaang yapon niya ang temperatura. So, dito may aring market. Gali isang, sa Santa Fe. Makamakitaan natin niya nga kadamo sa mga nagabakal daw. Doon ka mga priska mo sa ilang mga isdaction dyan. Mga priska, oo. Pero ang lang na din, no, ang problema man, kasi wala sila sa mga parkingan man. Kung makita natin, damo sa mga salakyan, nga sa higadalan, nga dapat, no, kay tatlo lang, apat ka lane, oo. Apat ka lane, pero sa tunga ang inner lane, nga duwa, bala daw kagamay, sa sitid. So, diri wala, bike lane action dyan, sa may diri nga area, wala sa nga bike lane. Makita natin apat lang kalinya pero wala bike lane. Kaya mo na daw isa ka problema. Gina pareho man sa may syudad sa Bacolod, yung mga parking, no? Hindi dapat parkingan niya sa may higada sa dalan action dyan. So makitaan natin na sa nga nagdigad, ang sa may central market action dyan, sa naibalaan natin, di kayo check at iya ang sa bahin sa central market na ang mga basura, which is kung gabi, tingin na matamat naman dira nila kuha, no? Pero hindi kita masipot-sipot na gabara pa sa may drainage niya sa mga drainage, no? Dira sa may area sa central market action dyan. So far action dyan ang sining hapon, no? Medyo mataway-taway dira sa may syudad sa Bacolod sa aton na panglibot, no? Damo sa mga kauturan nato na sa hapon ang makita naton especially sa may downtown area kada sa mga market, no? Wala gyud kahubas kaya
kada adlaw ti gapanindahan gino para sa sulod ng ila sini nga mga panimalay. Kaya ti ang sitwasyon amo mangyapon na wala pagbago adlaw makita na dira naton pero kabay pa ti sa bahin naman sa mga kapulisan ang police visibility ang maman galing ti San Isidriata ga problema sila sa mga sila nga gatong action dyan. Ang gatong nila sa ilang pag sa patrol nila sa mga operations nila kabalo ka kay kung wala ni kung problema sila sa gatong ti mapektuhan gini ang ilang pag patrolya action dyan ti kinanglan magkinot-kinot sa makaigo sa kung saan dira yang oras o kung na panahon na mag-abot naman sini ang ilang gasolina o kung ang ilang sini nga crude action dyan. So far, wala man sa pagagiho sa pressure sa fuel kada sa gasolina action dyan, no? Padayon sa gihapon, ang presyo steady pulse pa, wala pa sang pag-view pero sa plete so naman ang plete subong, no? So sa mga driver, hindi na gin magpatama panukot, yung liga dyan, yung ginaprubahan daw 11 pesos lang. Pero may ara nga 12 nang gapanukot 12 pero sige lang give and take lang gino sa bahin sa nga pasahero kag kasubong man sa driver. So action dyan, mag-update kami karon no ara na kami sa area so far ang observation nato no sa may Halindra Ciudad sa Bacolod sa Manadri sa may barangay Granada no so wala pa sang major incident sa subong nga hapon. Observation report nagikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Salamat sa observation report sang patrol na ni Action Zil Minardo. Aman ang pinakaling nga sitwasyon sa palibot sang syudad. Action Reports, Afternoon Edition. Mga ka-aksyon, isa ka concerned citizen ang nag-post sa social media. May angot sa iya hibubunot portig di aksyonen kasakit sa iya mga tinaga nga ginbutang. Iniguro, luyag lamlay pabalo sa publiko kung anong sitwasyon sang isa ka ahensya sang gobyerno. Basahon ko ang hambalya, calling the attention of some SSS employees out there located at Lacson Street, Bacolod. Some of you there are rude. Tebot silingon rude. Partiklain batasan gid. Gado ka sakit magsabata. Hypocrite. Diba? Kung mo balon kay hypocrite aksyon na hen. And very unprofessional. Kung unprofessional, do ka unbecoming simo. No? Assisting the other members of SSS. I am pertaining to those assigned in E-Center Department. Ibaloon ta ni karon ano ning E-Center Department niya ini? Mostly of the members asking assistance from you are senior citizens. Remember, you're working for the people and that's where you're getting salaries and wages. Without us, you're not in the position where you are presently. I was asking if what amount I'm going to fill in a very polite and professional manner. But you're acting that you're the boss and self-proclaimed kind of a worker. Ang sinaryang balya, naghambal sa miss, excuse me, amo ni siyang amount nga ibutang ko. Ang hambal ko no, sang empleyado miss, mahimo, ang ano, do exclamation point. Uttered in a very wrong tone and unprofessional way, matching with her wicked eyebrows. Pero ti wicked eyebrows, ibot silunggod sa baka, gurong iya sining nga kilay, aksyonen. And somebody, I composed myself and maintained calmness and finished the task that needs to be done. I-check naton ang head sang SSS Bacolod. Kaya mo na din ginatumod. Iya ka Social Security System Bacolod Branch. Let's give them chance to explain further about this particular scenario. Kiti ang SSS halos kita tanan naga-engage kag miara kita account sa SSS. Most of us are member of the SSS. Some public officials might be under GSIS, but most private are under SSS. Therefore, it's a must for us man nga gaan naton tsansa ang Social Security System to explain and mapatag nila kung ano ang senaryo or mahimo abi na naibaluan regarding this particular concern or reaction, no? Joining us this afternoon mga ka-aksyon diri sa ating pagpangalagad live sa Action Radio Bacolod is Mrs. Maria Sheila Galeno, the branch head of SSS Bacolod branch. Ma'am Sheila, good afternoon. Si Action John Diaz sa Action Radio Bacolod. Hello, good afternoon, Action Johnny. Good afternoon sa tanan nga tagpalamati sang Action Radio. Yes, ma'am. Thank
Thank you gid sa paghatag sa opportunity sa amon to explain our side. Oh, ma'am, si Action Jan Si Action Jan, ibisa Iloilo to, ma'am. Action Jan Diaz, ma'am, no? Anyway, ma'am, Action Jan. I'd like to go directly sa concern. Ma'am, ano ang nabaton mong information, and of course, ini nga post is circulating online regarding sa rant na ginatawag naton or complaint sang isa ka concerned citizen, ma'am? So, amo na gin-share man lang ina gani actually na balaan na mo tungod sang share na sa mga kilala abi. So, dira kami nakabalo nga may amo na nga complaint, no? Kay diri sa office, wala kami kabaton sang amo na ang complaint, not personally, wala gid. Not even sa letter man, no? Okay. That dira sa social media na butang. So amo na ang so that's it, no? Amo nang iyang pagsaysay sang iyang reklamo nga sa nabasa naman guro ninyo nga may ginpamangkot siya, and then daw hindi amo ang tono sa pagsabat sa iya. Dason ang kilay pa kuno nga daw siguro nagasampok kay wicked eyebrows ang pag-describe, no? So amo na siya tapos hambal niya nga na notisyahan niya man nga subong man kuno ang pagtratar sa iban nga mga kliyente, especially ang mga senior citizen, no? So amo na ang iyang reklamo. Pag ang iya pa nga ginhambal nga ginabring up niya ini for the protection or para man sa iba, no, nga mga miyembro or mga sigula nga wala yan naga-voice out sang ilang mga reklamo. Okay. Amo na ang iyang kumbaga iyang purpose nga ginbutang niya na dara. So ma'am, on the part of the SSS, how do you attend and address this concern, ma'am? Ano inyong pananawan regarding sini? Una sa tanan, syempre mag-examine kami, no? Nag-impact tanaw man kami sa amon CCTV kung ano ang dahil kay ang limited ang kwanta sang CCTV namon, wala kon voice, wala audio, pero makita lang ang itsura, mamala. So, ang syempre mausisa kami, makuha kami sang side man sang amon nga empleyado kung ano ang natabo. So, gin-explain man nila nga mo na ang side naman sang empleyado do hindi siya maka-recall maayo sang natabo, no? Kag nakadumdum siya nga naka-atubang siya sa sining nga member naton, pero hindi malawig. Okay. Ot lang kaayo. Kay dogin pamangkot man lang siya, galing kay nagsabat siya do mo man lang to ang sabat nakasabat siya sang hindi kuno amo nga tono. Sa iyang side, so hindi siya kadumdum kon nakadumdum lang siya nga sila atubangay, pero hindi siya kadumdum kung ano gid ang conversation nila, no? Kung ano gid ang ilang istoryahan. Okay. Sa kadamuon man sa ginatubang namon diri adlaw. But anyway, no? Action diyan. Gusto ko lang ipahibalo sa tanan nga ang amon nga mga empleyado diri na very concerned sa mga pagtratar no kay gina-emphasize man ina sa amon sa management. May mga reminders kami nga ginahimo sa may mga feedback forms, drop box man kami dira, no? Kung may reklamo, may mga feedback forms kami dira kag ginabasa nga na namon kag ginapabalo sa mga empleyado namon kung may mga reklamo parte sa mga ina nga aspect o kung whatever nga reklamo. So amon nga ginhimo, no? Since galing kay do wala gitabla sang actual nga recording kung ano gid ang natabo. So but anyway, amon na iyang steps nga ginhimo namon, no? We reminded our employees once again
tapos inang naghimo kami sa subong, himo kami sang tikang nga kung posible, no, kung hindi pa mapuno biya ang cellphone sang amon nga mga empleyado, nga i-record nila ang conversation nga sa mga members, no? Okay. Not only para maproteksyonan both parties, no? Ang customer, ang kliyente kag ang empleyado man kay hindi man ta gusto nga mangakig lang tayo sa empleyado, wa tayo kabati sa iya nga side. Or kung ano na iya bila, may mga misinterpretation sa tono, may mga kung do kadamo lang bala sa aton nga sis ama misinterpret. But ayan nat wala ko ga justify, no? Wala ko ga justify sang action sa nga empleyado. So in fact gusto ko i-encourage ang mga miyembro naton, no? Mga miyembro, mga kliyente naton nga kung may mga makasugata kamo sa banta nyo do hindi amo ang pagtatal sa inyo kasuplado o kasuplada, let the supervisors know immediately. Okay. Pabalaan nyo kami dayon. Dayon yun, no? Kaya para press ka pa bala, hindi nga 2 days after amo papag-report ta, nang damo na bala, siyempre malipat naman ang empleyado kung ano to natabo. Usually amo ginagakatabo, no? Yes, Ma-report hindi nakadumdum kung ano to exactly ang problema, mga amo na. So ang gina-advise ko i-report nila, no, sa supervisor, ara malanada all the time ang supervisor, no? Bisan ano ka busy, pabalaan nyo ang supervisor. Kung kung kinanglan, kung wala ang supervisor, ara ko, no? May assistant branch heads man, pwede man makadtuan. Ara man, ready anytime. So, wala kinanglan nga mag-resort kita sa social media nga reklamo dira kay hindi ka man na masulbar dira sa social media. Exactly, no? Oo, hindi man tada maka-comment karon magsinog ko nanay nga do wala na nakatapusan. So let us find a solution. Palitaan tayo solusyon, hindi tayo mag-resort sa social media kay hindi man na solusyon mag-resort sa social media. Gapasalamat kami kay Mr. Toledo nga gin-bring up niya man ini, no, para man ma-refresh man basi nalipat man ang amon empleyado sa kasakoon, sa kadugayon na hindi man all the time gid nga ang reminder namon sa ila mo. Siyempre kay sako gid ya sako lang sako gid. So pero mayo gid ni, no, ay gapasalamat man kami kay Mr. Toledo sang iyang pag-bring up sini. But we wish tani lang din diretso ya kami istorya para sa gilayon ato bala sa tungatay. Ilang aton gidayon na husayan, no? Aton gidyan dayon na ari bago ulang ko di nakabati si amoniyo amo na ang imong atuno. Kumbaga, ma-actionan. Ma-actionan din, ma'am. Oo, right there and then, makareklamo ka. Ari, ginpaasan niya ko tingo. Amo na. Mga amo na bala. And ma'am, so far, ma'am, after receiving this information, naka-reach out na kamo, ma'am, sa concerned individual, kag mismo na nakakuha naman kamo side sa empleyado nga concerned? Yes. Gintawgan namon dayon si Mr. Toledo. Nag-reach out din kami sa iya. Kag Monday ato natabo, no, nagbalik siya sining Thursday. Okay. Subong adlaw today. Pero sa tunga time gin-reach out man siya, no? Nag-apologize kami sa iya, no? Wala kami kabati kung ano man to, but anyway, no, ang apology namon niya ready man na, no? Hindi na kami mamangkot kung tuod na kung hindi mga amo na. So, but pati man kami na legit man ang iya nga ako maghihiti mo ako nga reklamo.
So, so ginistorya na siya sa supervisor dira sa aton nga frontline. Yung istorya na siya pag mayo man ang ilang pag istoryahan na no, ano man siya, pag nagpabalo man siya nga hindi lang man siya concern sang iyang ano na gani Iyang hindi self. man lang bala iya kaugalingon, Oo. kundi Para sa tanan. man siya, para man sa tanan nga iban man na batyagan niya nga do hindi amo, no? Pero So, anyway, ma'am, at least no, we already have a resolution regarding sa sininga concern. But I do hope, ma'am, it will also serve no na tinamba mo na kayo na it serves a lesson to mga empleyado sang SSS dira, Yes, or oo, even oo. not only SSS mami nga mga empleyado, even guro kita no nga mga kliyente when we arrive there, we have also to remember tandaan taman nga sa pag-abota, hindi lang kita ang na-cater nila. And of course, wala naman ang ginaanong SSS, no, nga mga empleyado. Pero wala pag-abot, wala naton, ma'am, base ma'am, bakit, ginsupladahan niya ko dayon. So, siguro, ang advice naton mismo sa mga kliyente, pwede naton, ma-immediately, enlighten the situation. Doon mo na. We call yun ang attention sa supervisor, no? Kay, hindi lang sa nga doon halimbawa doon na doon na saklaw kagid abi kay doon di amo ang pagdatar sa imo, so hindi ka maghipos-hipos lang kag tapos mapuli ka na hindi ka magpuli nga galain imo buot. Oo, puli ka lain imo buot wala sang si amo na bala, so ako encourage gid ko no gahinyo gid ako sa mga sasalamati nato nga miyembro sang SSS. So ang mission sang SSS ara gid na always to care kag ang customer service importante gid no, because social services, no? Amo ang mission sa SSS. So, encourage ko yan nga kung may ara kasawayan, no, mga empleyado namon, nabalaan nyo gid kami dayon, no? We are concerned about that na ano kami nga hindi dapat wala namon ginatolerar ina, no? For so long naman nga do wala kami kabaton na reklamo mo. In fact, nagakonda kami sang amon nga survey sa mga kliyente naton kung satisfied man bala sila sa serbisyo naton, no? Ang SSS as a whole nagapa-conduct sa amon kada branch sang survey, no, satisfaction survey. So ang so far ang bago lang gid no, kami naghiwat sila so far wa ay man reklamo. So hindi man niya tungod nga syempre kung hindi man nga sila nga ginliwat namo ng ang result sina kay into naman into namon nga lawas no, so that we would know kung anong kung diin nga area ang management makabalo kung diin nga area for improvement, kung diin na yon nga serbisyo ang may damo nga reklamo nga hindi satisfied ang miyembro. So, buot silingon, ma'am, subong, ang the finding of the result says nga do wala gid man damo nga reklamo or common abi. Siguro, ma'am, pwede na maayo sila do para yun sa mga fast food chain kapag sulod rin sa security guard baka to sulod mas smile na subong mga taga SSS Bacolod branch no? Oo. Gina-remind namon sila nga amo na. So, thank you. Salamat gid kami in a way, no? So kay Mr. Toledo para mapukaw pagid kami nga mayuhon pagid namon ang amon nga serbisyo. Mayara man gid lapse sa amon nga sa inabi nga aspect, no, sa kasapuon na limta na namon mga nga ang reminder dapat gid ara gid permi ang reminder sa aton mga empleyado nga ang customer comes first, no? Una gid sa tanan ang pagid ilang pagbatsyag bala sa ginabatsyag man sang customer. Sang kliyente naton. So wala kami sang masiling dira kundi amo na nagapasalamat kami nga bring up man although sa social media syempre damo naman nag-comment, damo man kami ma-learn, no, sa tanan nga ginkomentar nga nagsugpon man dito, damo man kami nabalaan, damo man kami leksyon nga natunan pati sila. So gina-welcome din namon. Pero amo nang gusto ko lang itatak naton sa aton nga paminsaron nga
kung may reklamo nga amo na the instance pagsulod niyo ginsugata kamo din hindi mayo ang diretsuhan niyo dayon ang supervisor no kay hindi manami nga amo na Okay. hindi manami. Oh, ma'am, finally, mangkot na ko what time ma'am ga-start, ga-open ang SSS Bacolod? Ano ni siya, may lunch break kamo? Subong ano mga services nga gina-offer ni dira ma'am sa branch ninyo mismo para sa iban lang nga wala pa ma'am o nakabalo nga kung may mga transaksyon dira sila na ma'am pag-abot nila dapat mas smile gid sila. Okay, ang aton nga ang aton nga opisina nagabukas alas 7 pa lang no. Bukas na kami kasi damo naman ang miyembro so kanugon man nga nang sometime bala nga temprano pa sila so may ari man nga naga-duty may-ari man kami nga naga-duty na alas 7 ang tugtog sa alas 5 sang hapon. Dason ang aton nga services nagapadayon ang aton nga e-center para sa aton nga mga miyembro dira nga hindi makabalo sang sa computer, wala cellphone, kay ang aton nga strasubong action dyan, hindi na kita makalikaw sa ginatawag na digitalization. Yes, no? yes, oo. So, ara man ang e-center, handa na pagbulig. Ma'am, angkot na ko ma'am, may lunch break ka mo ma'am? Wala kami lunch break. Okay, at least klaro kay ang sa iban to ga-comment gambal sila sa comment ma'am nga kun ugto na gapanyaga lang na sila kakaon sila bisa may customer na. So it's clear nga wala ka may lunch break ga sige-siging operation. Sige, klaro ko lang action dyan no nang wala sang lunch break time. Break time. Non-break, wala sang non-break ang opisina tanan nga SSS branches non-break. Pero ang empleyado, syempre, ang example, kung may pulo ka frontliners, no? Syempre, ibulos-bulos natin. Yes, Kasi yes. kung hindi na karon manyagan, Gutom. hindi naman ako to mag-servisyo kang galuya na siya. Basi madugangan pagid ma'am ang sampok sang kilay. So, kung may pulo ko kita ka empleyado in a given day, no? Pulo na sila ma-serve sa frontline. Siyempre, pag-abot sang 11, mayara na 11 o'clock, may ma-break na nga 5. So, balito nga, gid ang kay ma-break sila anay. Pagkatapos, tapos sila break, Okay. mabalik naman sila. Ang nabilin to nga, why ka break, ma-break man. So, amo na nga, siyempre lato-lato na anay, kay nakaon man ang aton empleyado, no? Kumbaga alternate. Na, tawo man na, nagagutom man na. Oo. Gabatsag man sang gutom. Amo lang na iya nga time nga do medyo hinay lang ang service tungod nga nagkaon na buhinan lang. Nabuhinan kay nagpanyaga pa no. Entitled man sa 1 hour break. Okay. Every noon time ang empleyado. Pero ang syempre kapadayon na daan ng amo lang na galing hindi full ang counter. Tungod nga nag-break. Okay. Oo, sa bagay gaanta man sila tsansang makapanyaga kay gagutom kita gani nga ginagutom ma'am Sheila. Anyway ma'am, sooner or later ang hotline nato ma'am active gyapon ma'am? Yes, active duwa na ang aton nga hotline numbers. Ano gani aton hotline numbers ma'am basi may idea ikaw ma'am? Sige, ang hotline numbers naton 0945 sa Globe ni ha. 0945 177 2270. Okay. Ang sa Sun naton, Sun 0933 462 3086. Okay. Sige. Ma'am Sheila Galeno, thank you so much sa time na ginatag mo diri sa Action Radyo Bacolod. Good afternoon. Thank you, Gid. Paalam ako sa aton ng mga tagsalamati. For the last words, action dyan, gusto ko lang, kung may malain ka mo nga experience or naka-experience ka mo sa hindi maayo diri, so, ang management ng SSS Bacolod nag-apologize na nga daan. But, ang ayo lang din namon na reklamo ka mo dayon, ha? Sa supervisor,
sa assistant branch head, sa manager man kung wala ang mga supervisor. Kaya handa gid kami mag-attend sa inyo. Ang mga supervisors are trained, kagkabalugid sila kung anong dapat nila nga himuon sa mga amo nga cases naton. Madamo gid nga salamat action dyan kag sabay pa magpadayon kita sa ang aton nga pagka-miyembro sa SSS, ang aton nga contributions dira sigihon naton. Yes. Kay para maka-avail kita sa benepisyo. Madamo gid nga salamat action dyan. Yes, ma'am. Thank you and good afternoon. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Nabat yan si Ma'am Maria Sheila Galeno, ang branch head ng SSS Bacolod. Pila ka mga clarification at is finally today, nagpakikita na sila maka-aksyon sa tagreklamo nga nagpost sa social media may angot sining iyang na-experiencehan. For sure, damo makarelate sini aksyon hen, no? Damo gidya, kiti damo ka man experiencehan kung ara kada sa sulod. It's lesson sa tanan. Hindi lang sa Bacolod branch, bisan may Lopez branch man, mayara man, bago, may nagka-comment yo. Ang balyo ang sa bago kuno, do gaom-om kuno sa kasubladawan ng iban. Do gaugom guru batuan. Dapat, lesson learned ni sa tanan, no? Nga hindi kita mag-amo sina, kay ti pare-pareho lamang kita tanan. Amo to ang bako nami, inakapagabot, laga welcome, kaga smile ka na nga daan, makapamag-an ina sa aton nga adlaw. Action Reports, Afternoon Edition. Ang regular nga pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3 may dako mabulig sa pagpahaga. Kinahigugma ko ikaw. Kinahigugma ko man ikaw, tubtub sa katubtuban. Dungan sa pagtugas ang Diyos ang kalibutan. Ang hardin sang Eden ginpahamtang na di Adan kag Eva. Amo ang duog ng pagigugma, ginpabatyag sa ilang. Pagigugma, matamis nga tinagagikan sa kasing-kasing. Sang isa sa mga nagahigugma. Pinasahi nga balatyago na ginbugay sa labing makagagahom sa iya gintuga. May himaya, may kasakit, may kapaslawan, may kadalagan. Apa nga labing dako nga gugma, aton matungkat gikan sa manatungdan nga nakaangkon umaangkon pa. Paagi sa ila, mensahe sang pagigugma. Nagkalain-lain nga kasaysayan sang pagigugma. Sang aton mga tagpalamati nga hatagan sang kabuhi sa tagsa kaadlaw. Mga kasaysayan nga nakahatag sa inspirasyon, kag kapaslawan sa mga natungdan. Kung anuman nga mga mensahe ang ila ipabati, isay na sang aton mensahe sang pagigugma. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon Balita Espesyal! Alright! Energy!
Energy, action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, di mabagay nga posible, wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Ikaw hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa action boy, ang mga close friends sigid and families. May gatawag, may nickname pagid siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So kung gatawag ni sa action boy, mga close lang gid sa iya. Amo lang action boys, malukas ang dugay na si Bonggets. Si Bonggets. Bibi. Tika close mo kay balo. Close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close kami. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas pag-visit ni si President Marcos sa Bacol Gumamo. President Bonggets yung mahambal. Ay, kalang. So mga close sila Bonggets na. urot. Basi mahambal siya si mo, oy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Ay, kabalo. Ay, close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets urot. Tiya, ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na galing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pag niya. Ikaw naman da ka. Ako naman. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung gina. Kita mo ka naman ang masugal. Ay, sorry. So, next action boy. Kung showbiz ang paghambalan action boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. Bata pa siya. At siguro ang kuan si ano ba ano nga pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Actually nga pelikula ang Iginuhit ng Tadhana. Ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand Marcos. So biographical biographical movie. Movie na siya nga kuno amo nang life story ni Marcos ni Ferdinand gidya ha. Ferdinand Marcos Senior gidya. Ferdinand. Ferdinand. Ang nag-ano na action boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzalez? Oo si Luis Gonzalez. Ara pa na siya subong? Ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzalez sang kuan pa, sang ano pa sa Huben. Sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo na sa mga pelikula. Kasi Luis Gonzalez na siya. Pero mga nakita mo na sa mga pelikula, wala ka balo kasi Luis Gonzalez na siya. Okay, so I'm an action boy. So, kung showbiz ang pagambalan, kagi man siya gali siya gidya mismo ang start as himself ha. As Bongbong dyan. As Bonggets. Uy, Bongbong lang. Hindi mo si Bongbong siya kung ginapalaptay. Kaya mga sa mga close. Minardo, ginkato hindi na maka-aksyon ng pamilya kay sa nalikan niya Domingo may ginlubong dito sa area sa Barangay Granada. Do pinasay maka-aksyon kay ang ilagin patokar hindi iya bala makasubo o makasulubo nga kanta ato ni kabayang ano na gani mga hangganan ano ginapatokar ta na. Mga subo, gadya ba lang morning mong. Pero pinasay mga ka-aksyon, kay Laya gano'n ang jumbo, hotdog, kaya mo ba to? Muna ilagin pa to, Kara. Guluyag di baloon sa Aksyon Radyo Bacolod. Anong inspirasyon sa likod? Sini, live mga ka-aksyon dito mismo sa area, sa Barangay Granada, sa Aksyon Zil Minado. Aksyon Zil, mayang hapon. Yes, action dyan, no? So, subon ka upod naton Adria, ang utod sinisang napatay, no? Aridri subon ka upod si Ma'am Elisa Jane Tormentar, ang utod ni Ma'am Rosemay Lasquite, no? Nga 27 years old, nga babae nga napatay sa tinagligdan lang ni nga Julio action dyan. So, ma'am, ano gini ang istorya sa likod, no? So, nga pagkumpanya ninyo nga jumbo hotdog ni ang ginpatukarya sa lubong sa imong manghod. Daw bali, nagpapatyag na saya sakon mo. Daw bali, ginambal. Ay, bali, nauna na siya. Nagambal na ang Polinaria sa amon nga. Sir, anong gusto nyo nga kanta? Ang music. Tiyambal ni Papa. Wala kong kabalo. Kay manang yan lang nang nakabalo mo. Tiyambal ko. Ambot, wala ko kabalo, guro pa, TikTok, kay masadya kita ti joke-joke malang to namon niya mo. Ti pagkaaga, to dayo niya,
Do nagapabatsyag sa bilasakon lang nagapangayo daw. Titog daw tugnaw di kayo ya. Ti ang balkon ni kabalo ko na ginapangayo mo. Ambal ko. Ihatag ko na sa imo, gusto mo matikto kami nga ginalantaw mo bala nga video bala permi bala siling ko ihatag ko na sadyagi kami hindi kami magibi sa imo nga pagdulong sa imo sa patio gusto mo kalipay liya lang tiya mo na igin namon ginanamon niya sa pulinarya nga ma-request kami TikTok, lambada, ng cha-cha, ng budot, ginambal gito ya sang kulinarya ging pasnata. Yung nagali jumbo hotdog, damo ni sa kay pulo ni sa kabilo nga TikTok mo. Di bali pagalin di sa amon, ginsunata na. Pagabot sa patio, ay sa simbahan, lain naman, lambada, kag lain naman. Di ang pala mo na inanuman tuman. Do hindi gid ma-relate. Nga, gambay, bala mga pakaisa ko bala, kalaw ay man tuman. Pero mahirit, dito saot, diya. Tiya mo to, wala uya-uya. Paglabot sa bread box, nagjambo hotdog. Tanan-tanan, nagsaot. Sigo ay aba. Matawagi kami. Nga tayo paglabot sa patio, ginalundo ang amon nga patay kami kasi TikTok to yaw mga pakaisa ko nga daan. Ga-request gidya. Nagkadlaw kami naglang nalipay gid sa blaw. Kaya hindi gito gusto nga pangasubuan sa gusto ya dumdumon to saya nga sadya lang. Balay no na yang daan dayon balalantaw no sa video bi. Okay. Pagulo na sang manghod mo, ma'am, ano gin pa sound nyo to? To sa remix. May pa-remix pagid, pagulo na. Action Zale, medyo choppy mo linya. Bot sila ng Action Zale, ang pinakapunto sinidere ay ning pagpatokar nila Action Zale sang mga lambada, like ano ba tiangin sa video nga jumbo hotdog, do ginahalad to nila sa nagtaliwan. Oo. Gusto namon sadya mo. Okay. Nablang matasaot, bidlang tanan, blaw. Kaya mga pakaisa ko nga TikTokers. Okay. Kaya pala nasaot gid niya si Layak ay para kay Nini. Basib lang wala gid nagsulod sa paminsaron yung mga baka mga basib lang iba nga tao kadlawan kami nila nga patay na niya lubong na ni. Gani nga bal namon. Sing namon no. Base karon sa baryo nga ang tanan nga mga laskidi, mga buangit. Dayon may founder pa. Sing namon si Lula, masaot kagid lahat. Si Lula, ay hindi kuya kada mga buang. Subot silingon ma'am, wala ay nagsulod sa paminsaron yung amo ng balon sang tao. Be wala nyo to gin konsiderar ang balon niya ihatag nyo nang gid kay tiulihing adlaw, no? Kay ginabalan ko man nga kon tito nga nagbulig sa amon nga dako gid ya. Nga sagi diyan naghatag sang tanan niya. Siya nagbayad sa pulinarya. Siya tanan nagbayad sa simbahan, sa patio, sa pagkaon, kay nagdaog sa iya STL. Kaya daw ba, hindi man mismo, nagdaog sa iya nga kusbid, daya nga daw gistog sa ninini. Okay. Ano yung sakit gani sa manghod mo? Mastinyan, gravis. Ano na siya ang kondisyon nga kaangay sina ma'am? Ang basang doktor, una na siya sa matay, nagabulo, nagapiro, layon, ang tutulan niya gasakit, ayon, ang mga nervya ka gakapoy. Okay. Pila ka ng edad niya to, ma'am? 27. So, bot siling kung nugot niya sa pagbaton sa pamilya nyo, nga bisa na mo itong natabo, gusto nyo yung do sa ulihi, nga upod nyo sa anti sa ilubong, ma'am, gusto nyo malipay ang iya paglantaw sa inyo, doon mo sina. Oo, hindi lang kami malipay, kundi siya. Oo. Kaya ba ni gani ni Papa, magkatapusan ka siyam na mo. May nga despedida lang. Nag-abroad lang saya. Okay. Pudot, di kami liwat. Mapaparty, gigigil. Actually, ma'am, mong ginapangita, ang naka-brown giniblang nga lalaki nga purti itong iyod-iyod din ni ma'am. Oo, kaya daw kusa, malanto sa kuno nagsaot. Kaya hindi ito sa kabalo magsaot. Kumbaga, nadala mo sa upod sa inyo. Doon na upod sa inyo, ma'am. Ako gani, si Kuma.
May lang mawala mo ginaboy si Nini. Kaya gasaot-saot, sa nga daan. Okay. Sige. Ma'am, thank you, Gid. Sige, thank you. Yes, ma'am, thank you. So, action dyan, no? Kaya, okay naman lang siniya sa pamilya, hagti na bato nila, no? Kaya ang gusto naman sila sa mangkod, no? Bata man sa ang amay dre kaga iloy isang napatay ni nga manginasadya sila yabis ka sa ulihin na lang ini nga hamyang action. Yes, action siya. Thank you. Kag kung makita mo to selfie kag ito sa lalaki to. Oo. Ako sa kana sa babaw parang nagulagaw Ito pa sa babaw naglaga. Yes. Oo, mayo man so condolences ganiwat na madamo gid nga salamat. Action dyan, live kita diri sa Purok Balabag, Barangay Granada. Ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Una maka-aksyon na ang istorya sa likod sining viral video nga subong sa social media. Alright, magabalik ang Action Reports Afternoon Edition pagkatapos gid lamang sini. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon. Sancho, no? May mga mensahe. This is Sir Winnie Sancho. Led with his blood in a martyr's death that had institutionalized the name na Iya. Ninoy was a symbol of opposition against the dictatorship at that time. To change the name of Naiya for someone else is to demean the heroism and martyrdom of Ninoy as immortalized in his words that Filipino is worth dying for. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasigo. Action Radio Philippine Standard Time lasay 4 kag inyo nabatian ang kabugusan nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition sa buong adlaw Huwebes kita Hulyo 7 tuig 2022. Salamat gid sa aton nga patrol to aton crossing patrol aksyon na Zilminado, aton nga News Center Action Dale Salazar, sa aton naman nga Studio A Master Control Action Henry Espolgar kag Action El Rey Dutilios. Standby na sa Action Balita Evening Edition po naman kay Action Dale Salazar. Salawat ako naman ang inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sa kalipay kasubo kag kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!